Negros Occidental Police Provincial Office nagpahayag sang kahandaan para sa Pista Minatay. Samtang ang Bacolod City EOC naman nagahinyo sa kapulisan nga tutukan man ang mga nagabisita sa patio antes ang pagpasirado sini. Yaring balita ang atong gintutukan. Antes pa man pasiraduhan ang mga patio kag kolumbaryo sa Bacolod City ug Negros Occidental sa October 30 tubtob November 2. Magalibot na Bacolod City ug Negros Occidental Police agud mang dakop sang mga magasupak sang curfew, ban sa makahulubog nga ilimnon kag health protocols. Given with that notice, andun din ang ating kapulisan to maintain the minimum public health safety protocols natin. So susuwayin po natin ang mga COVID-19 social distancing violators, and they will be sanctioned accordingly sa kani-kaniyang respective city and municipal police stations. Sa karon, on full alert ng kapulisan sa probinsya. Antes pa closure, tubtob 30% kapasidad sang patio ang pahanugutan nga magbisita. Ang isa ka pribadong patio sa Talisay City, himuon nga kada barangay ang sistema sa pagbisita. Santo sa oras kag petsa, agud mapaiway ang pagginutok. Ginatutukan man sa Bacolod City Police ang mga patio nga posible ginahimo ruruan sa droga. Ini matapos sa dakpan sa operasyon sang damlaglang ang isa ka drug personality sa ginpatigayon nga bayba sa operation sa Bacolod North Public Cemetery. We are hoping that on these dates, hindi kayo lalabag sa batas, and most especially, hindi tayo gagawa ng maaaring ikakulong natin. Samtang ginahinyo naman sa Bacolod DOC ang mga force multiplier, patrol teams ug personnel sa BCPO nga masugton ang pagpatuman sa health protocol sa mga patio ilabi na sa panibago nga Delta variant cases nga na-record sa syudad. Siyam ka panibago nga kaso ang na-record sang EOC santo sa report gikan sa Philippine Genome Center. Sa nasamit nga kaso, duha diri ang senior citizens. Duha ang nagikan sa Barangay Mansilingan, kag Granada, samtang tag-isa naman sa Alhis, Singkang Airport, Pahanukoy, Villamonte, kag Takuling. Lunsay recovered na ang siyam apang liwat yung ipaidalom sa isolation kag inkuhaan man sang panibago nga swab sample. Opo, Kirino Gasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.